tiyan mo na, bisan ano ka tawhay sa aton lakat sang panahon ng aton sining reminders dira sa inyo. Sa mga utod na nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kagabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2 na subong adlaw, Lunes kita. Yari na sa Nobyembre 29, 2021. Action firing line. Mayara na gidamang kita sang 26 dias ang nabilin kag Pasko ang Pasko na. Samtang 33 dias ang nabilin kabagasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi. Amo ni ang 2022. Action firing line. Bukas na maka-aksyon ang aton sa Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Aton sa text hotline sa 0963-757-0874. Ang aton sa pamangkot subong nga gabi, ano ang pagkilala nyo man kay Pastor Kibuloy man? Oo, matapos nga kundi ginpasakaan to siya sang kaso nga abuse, no? Abuse, sexual abuse mga kaksyon didto iya sa US. Mga kaksyon sa US mismo kag duwa pa niya ka mga upod. Subong kundi may bag-o nga variant ni COVID-19 nga maning Omicron, no? Didto sa South Africa. Hambal ni Kibuloy, amo na nang resulta sa pag-file sang kaso kontra sa iya, nagwa ining bag-o nga variant. Ay, sus ko. Kadamot na problema sa kalibutan na dugang pag iniho. Action firing line. Pero, hindi ko katikam sa baba ko. Pastor Kibuloy, due respect doon sa imo, amon balita lang niya, Pastor, ha? Anong reaksyon nyo? Abi, chat ka mo na, be? Text ka mo din sa aton at line, be? Sa ambali, Pastor Kibuloy, kung di ginfailan sa kaso, tiyan mo ni kuno, bangod ginfailan sa kaso, amo ning bumulos. Tungod kuno sa iyan, Action firing line. Ti aber ka mo na bilang tawa. La City 4 na sa aton sining pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Oh. May patako umpisa sa balita. Taga-kadlaw na to sa niba. Sige. Ang mga, anyways, on board na si Action Brian Warden, ano? Tugtog kita nas 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang dalag ko nga mga balita na galinagumba nga balita kaulumol nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Mao didto sa Banwasang Don Salvador Benedicto ang dutang natauhan ko. Isa ka aksidente sang motorsiklo kag auto sini ginama mga alas 3:30 tak na sang hapon. Nagresulta sa kamatayon sang motor rider mga kaksyon. Kitang-kita gidya sa CCTV kung paano ang motor nagpadulong sa pihak nga dalan nga nagapadulong man ang auto. Ti diri siya nag-igo sa may kwan espeho dapit sa may windshield la. Galupad ang motorsiklo, no? Galupad ang motorsiklo kag ang gasakay. Ang auto tumalang didto nagpadulong sa may talamnan. May lang kay mga minor injuries lang ang naagom sining gasakay sa auto mga kaksyon, pero motor rider kaluluoy ti patay gid niyo. Action firing line. Ang iban nga balita sa aton sining nga pagpangalagad perte man yang droga subong no. Kung nagaamat-amat kita enjoy bangod sining COVID-19 nga naga-die down na, do nagaamat-amat man ginawa ang mga drogista. Imagine mo na sa Talisay, Siri, Negros Occidental, isa ka manog baligya isda naga-sideline man baligya illegal nga droga. Action firing line. Tinasikop gid siya sang kapulisan kay drogang binakal ka pulis. Tigin serbihan niya man kung pila ka atado ati ara ginpusasan. Action firing line. Sa Bacolod yang nga balita mga kaksyon anyways ang Nokpo liwat nagapahanumdom sa aton sini nga mga kapulisan nga dapat mga kaksyon
ang mga pulis naton magpanugid gid kamo sang matudtuod kung may ara kamo sang pamilya nga nagapapili dira sa lugar nga dira kamo na-assign or dira ang inyo sini nga pag-duty. Kay mga tubang biya kamo sang kaso kung di ka manugid sang gusto. Action firing line. Nagahilapit ang eleksyon, nagasadya ang hampang sang eleksyon kag kampanya. Ti si pulis may ara sang influensya ina sa sina nga lugar. Di kun may pamilya siya nga nagapapili kung di makabulig-bulig sa kampanya, which is nga hindi pwede kay si pulis dapat non-partisan. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon ti ari kaulumol gini ho. Kay napatay gidya ang siyam ka tuig nga bata nga babayi nga atong ginabdak sang abyan sang yaamay kagindala dira sa lati sang barangay Takuling kaginlampusan ka bato ang ulo 4 ka beses ti kadako sang bato dako pang bato sa ulo sang bata. Action firing line. Pinapatay gid ato ho ang lain pa diri kay ginhimuslan gid sang kaga ay kanami buyayawon ginhimuslan nya gid ni gali ang siyam ka tuig nga bata nga babayi nga taga barangay Banago Puriagaba klase tawo ni way nagida. Action firing line. Sang Sabado interview tadi sa Action Radio ho ni Action Del kag sa aton diri ga deny gid siya nga wala gid mahimuslan ginhimuslan niya gid budlay gid ba sa tamaan ka kasuyop to kay galupad yang utok mo. Action firing line. Ay sus ko, ang ibang nga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon ti subong adlaw daw dako-dako ang turnout sining vaccination first day sa vaccination program sa gobyerno nationwide. Kay ho, naglambot sa 29,047 ang nabakunahan subong nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod sa 41 tanan ka vaccination sites mga kaksyon. Bauti damo man no? Oo, ang kwandi first and second dose di naglambot sa 18,881 ang mga kabataan ta mga pediata 5,809 kag ang booster ho 4,357. Ti maayo man nga balita, damo nagpabakuna subong nga adlaw mga kaaksyon. Action firing line. Ang mga balita sa Kapitolyo Provincial with Action Marlon Hinovia. Anyways, excited ako Action Oliver nga makabasa sang statement buwas nga adlaw no? Ni Lone District Congressman Greg Gasataya matapos nga inisyagin Ichapuera, ang iban to divorce ang tawag nila mo, nag-divorce na si Mayor Bing kag si Gasataya, ako niya Ichapuera. Dito ka unique man Ichapuera. che dito ka. Action firing line. Pag Ichapuera kay Gasataya sa grupo Progreso. Pero nagalaom ko ya nga ang relasyon nila ya ara lang gyapon Action Oliver. Lain man yang relasyon sang sa member ka sang grupo Progreso mo, di ba? Ang relasyon, ang friendship nila ya ara lang kuntani. Pero why na siya ya, hindi na siya member pa sang GP or Grupo Progreso. Tibuas nga daw, si Lone District Congressman Greg Gasataya magapagwa sang iya sining side angot sini. Nahulat-hulaton ta. Action firing line. Ang mga balita gikan sa probinsya sang Negros Occidental, executive order plano nga ipagwa ni Governor Lacson ago di patuman man ang mandatory vaccination sa mga government workers mga kaaksyon. Action firing line. Samtang Governor Lacson luyag ipabili ng alert level number 2 sa Negros Occidental sa bulan sang Disyembre. Action Brian Warden. Action firing line. Isa-isahon tana karon ang mga balita sa lokal makaksyon Dire ko anay sa nasyonal ho. Hoy, karon gali dugay-dugay. May balita kita sa patrol kay parte ni Blas vaccination or bakuna. May mga doktor nga nagpalayag sang ila suning nga bahin, may advokasya sila ya against vaccination. Action firing line. Doktor karon pamatian tani, no? Ang mga balita sa national mga kaaksyon, kahapon nga adlaw na may caravan di sa Bacolod no Action Oliver no. Si kay BBM to, Bongbong Marcos, diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Bisan diin lang kahapon nga mga lugar ang aton mga presidential balls nagalibot sila no diri sa Bacolod dala nagamotorsiklo salakyan nagapinula lang kadamo kung may pink man to may white no may color sila mo silakson nga neksyonan blue niya no do blue ni ila no di ko suna kasi day Sara galing blue pero inyo kulukuraban lang ng inyo si Manny Pacquiao nagkadto sa Caraga Action Oliver why ito yung karavana? Sudlo niyang merkado kag panagtagan tag 1,000 kada kamot Action firing line.
Pate ka ng kulo karaban na lasgila ka mo ya kalantad ito nga dalan da pros Pacquiao to ya nag-isa-isa tag isa kalibo kada pala. Ay sus ko. Di may nagakomento pa siya man ni Pacquiao kaluoy sa imo. Maubos na ginang kwarta mo. Oh. Ti daw ka nami sabtod lang nga ti basi makabaton kay isa kalibo makahambal ka nga do gina konsensya man ko 5 kamis balay daan butuhon tanis Pacquiao. Action firing line. Di kaya makahambal mo. Oh, may ang paghatag sa isa kalibo na may konsensya effect na nga dala mo. Pagpuli mo ihan nga nakabakal ka sang 5 ka kilo bugas, may ara ka pa salmonite da. Pagkatapos may pansit ka pa bangod sa isa kalibo ni Pacquiao, nadulot mo sa pamilya mo nga legal nga pagkuha mo sang kwarta, di kaya maghuna-huna sa eleksyon sa May 9, 2022 for President Manny Pacquiao. Action firing line. Oo, tihala, karavan lang kamuda, pakita lang sang kulor. Pero si Pacquiao ya, ang kulor ya, kwartang ginapang suwasag doon sa Karagaho. Amo-amo man ginhimo ya di sa syudad sa Bacolod. Kung dito nga vinyo nga dito siya, hala, panagtag lang panagtag. Di si Manny Pacquiao, bilyonaryo. Hindi ya kay milyonaryo, bilyonaryo. Di bisan tagtaga niya pa Action Oliver, ang 15 milyones nga tag-isa ka libo, 15 ka milyon ka tao sa tag-isa ka libo, hindi yapon maubos kwartaya. Action firing line. Ang 15 milyon ng butante, i-times mo lang na sa kada panimalay. 3 lang 3 ka butante kada balay. 45 million ang mabuto kay Pacquiao. Pilang butante sa Pilipinas? 60 million lang to 65 million. Tikal pa muda sang kolor nyo. Action firing line. Pero why kita gahambal nga si Manny Pacquiao amo na gina, no? Basta kita ko lang purting panagtag ya kwarta. Bisan di lang nga lugar. Congratulations sa tanan nga nakabaton 1,000 pesos. Kabay pa nga diri nga mga panahon, mangin literal ang ginahambal nyo nga batunon ko lang ang kwarta mo pero hindi mo mabakal ang buto ko. Ba? Action firing line. Do kamayo man no? Kagina sang udto ga pamati lang ko kay Action Rex Kantong kay News Direct. May nagchat-chat uri kay ina nga nagsagiya ka basol sa Action Radio. Sa Action Radio, way kamo yan nag-coverage siya kay Bongbong Karaban kahapon. How? Muna ang bal niya. Ang akon, kung monitor ka subong ko sino ka man, basta way ka namangaan sa ginapang chat mo, simple lang. May ibayad ka dahaw kay makarabanta bisan din nga lugar, sundon ta sa, ikaw bayad, kay sundon ta. Action firing line. Nagapapili, way kami niya coverage. Sa nagapapili, kay nga, hindi na sila yung mga public officials. Hindi man nabalita ang karavan nga ginatawag. Nga ginabalita na how di buenas kani kamo subong kay may social media na makabalo kamo nga may karavan gali sila. Action firing line. Amo na, hindi na siya pwede nga i-coverage namon. Sa kay Lini, kuno to nag-coverage kami. Duway man kami ka-coverage kay Lini Robredo, basi nalabyan lang guro or nasyatan o kuno sistema. Pakitaon ikaw nga tanan nga nagakampanya da, hindi na pwede i-coverage. Magluwas lang. Kung may ara sila sang ang yuon nga kusang loob balita mo sila no. Mas mayo pa mabalita kita dire nga may ara sang vaccination program. Action firing line. Pero kung gusto mo magbayad without knowing of Bongbong Marcos, abi lapit di sa estasyon kay batunon tang bayad mo, gusto mo iwakal ta di bilog nga 2 ka oras si Bongbong Marcos lang sulit-suliton ta. Action firing line. Kay gusto man ayhan i-coverage. Gina-question pa to subong ang iya sini nga drug test Action Oliver. Kay dulain tong ipa-drug tisa niya. Action firing line. Tapos may gagwa pa subong nga mga videos. Kada istorya ga was leaks wala si Duterte mo na yan mo no. Kung ano maghambal sa kinatukuran niyang pangaya kay kaagi sa kila aksidente si Duterte sa motorsiklo. Kay Marcos lain man niya. Action firing line. Sako pangilaya. Ang ibang nga balita sa national sa kaluokan porte man nga balita o drugs. Ang droga nga 15 ka kilo ginbutang sa tibag. Grabe, pamaro-maro na lang nimo. 102 million pesos man ang bilyet. Grabe yan no. Tinadakpan taga Pasay ni Galio ang tawo nga si alias Willie. Way gining apelyido. Action firing line. 15 kilos nga illegal nga droga, 102 million pesos ang bili sa tibag ginabutang. Tinasakuti gid sa kapulisan. Action firing line.
Way gimandalag ko nga balita subong sensasyonal kay nagatutok subong ang aton gobyerno sining national o 3-day national vaccination sa bugos nga Pilipinas. Pero ti subong mga kaksyon no, way pa man sang consolidation report ang DOH sa bugos sa Pilipinas kung pila ginabakunahan sa first day abi ulat-ulaton tana. Action firing line. Ang COVID subong nga adlaw yara na lamang sa 665 ang bag-o. Naganubo ano 16,289 ang aktibo, samtang ang patay 48,501 mga kaksyon. Action firing line. Kag ang ining bag-o nga variant subong ni COVID-19 mga kaksyon ginatutukan ini sang gobyerno matapos iyang may mga pungsod na karon nga ang travel ban pasulod sa Pilipinas ginhugot na naman. Action firing line. Suno gani iya kay cabinet member Carlo Nograles nga kwan acting spokesperson karon sang presidente nga naisuspendido anay no ang fully vaccinated but visa free nga mga foreigner naton sa pagsulod diri sa pungsod Pilipinas bangod sining pagpamahog naman sang bag-o nga variant kasi Omicron. Action firing line. Kay kibuloy ko nun eh. May mga green list ng mga pungsod mga kaksyon nga ti pwede gihapon ano tob sa Disyembre 1 no. May mga consultation nga ginahimo sa mga aton nga mga health experts diri sa Pilipinas. Ano naman ning ulo Omicron nga ini grabe ina no. May mga ngalan na sila. Sige, hulaton tani mga kaksyon. Ari pa gid iban nga balita connection sining nasambit iya nga padayon karon nga pagpanikasog sa Pilipinas nga awayon si COVID-19. Action firing line. Kaya ining Omicron nga ini sa South Africa pero lapit na 15 pungsod subong na detect ini siya nga may ara man sa kasahi o kon kaangay sini nga virus mga kaksyon. So karon may isa ka doktor gikan sa Philippine Foundation Vaccination Meron sang doktor nga yes correct, Philippine Foundation Vaccinations nga si Dr. Lolo Bravo ang nag-suggest na kung pwede lang i-quarantine na naman for 14 days or 14-day quarantine ang mga nag-sinulod sa pungsod Pilipinas bisan may ara sang negatibo nga RT-PCR test result mga kaksyon. Action firing line. Pero hindi gid man 14 days gora kay panilagan ka man after 3 days or nga situation pwede ka naman kapuli sa inyo depende sa result sa imo sining RT-PCR test. Ini mga panugyan sa mga eksperto para lang gid maka-aksyon nga ti masiguro ta nga ining bag-o nga variant ni COVID-19 hindi makapuslit dis pungsod Pilipinas kay mas grabe ang iya sining kwan paglaptay kumpara mo sa mga una nga mga delta ka mga beta nga ato. Action firing line. Nga wa ito naka-rotate ka nakalibot gid sa pungsod Pilipinas maayo ano. So kabay pa mga kaaksyon nga kuana makuan tani mabuligan tani gihapon ang mga paghangkat sa aton diri sa kalibutan nga ini. Action firing line. Kag ang vaccination program subong sa nambal ko na bisan din kala maglantaw subong damo ang nagpabakuna gid man. Booster shots, second dose kag first dose mga kaksyon no. Bisan grabe nang imo sining kuan, grabe na sining imo sining bulig sa pagpaintindi. May mga tao pagigyapon nga ti hindi sila iyat. Hindi mo na sila mapugos kung sa Bisaya pa. Na? Ilan niya choice mo. Depende sa ila. Action firing line. Ang Department of Interior Local Government mga kaksyon nagapahinumdom sa mga local officials nga dapat hindi pagpapolitikahan ang aton sining 3-day nga vaccination program mga kaksyon. Na? Like for example, sa pagbutang sa mga tarpaulin mo dira, arang nawong mo, kag arang dagom da, dili sa pwede. Bawal na. Okay, ang aton subong yaway ni politika, binuligay ni. Action firing line. Amo mala ng hangyo makaksyon sang DILG diri sa aton. Pero sige, kabalo naman ang aton sa mga opisyalis sa gobyerno diri sa lokal mga kaksyon la 7:21 na. Check ko lang anay diri sa syudad sa Bacolod kay subong adlaw ang syudad sa Bacolod may ara na gid lamang sang duha ka bilog nga nagpositibo bag-o ni COVID-19. Sa Negros Occidental may ara sang 30 kung di ko magsala ano i-check ko bi abe ang sa Negros Occidental damo pa pero nagaamat-amat man jutay nga na jutay mga kaksyon
at least nabulig-buligan ta 30 ang Negros Occidental. Action firing line. Na-check naton karon ang syudad sa Bacolod kay sa nahambal na naton ang syudad sa Bacolod Subong damo-damo ang ilan na bakunahan in one day pa lang ho. Ara sa 29,047. Lakip na dira ang booster shots. Ang PDA nga 5,809 kag ang first and second dose nga 18,881. Tido okay naman, no? Ti abid dugangan pagidbuwas sa mga damo-damo man para malabot tagid ang aton sini nga dapat malabutan mas maayo pagid, no? Bacolod non, Negrosanon, aber buwas abi ginuwa kamo gyapon. Action firing line. Ang sa Iloilo Action Oliver, grabe mo. Waay na to sila yakuta subong sa DOH ang Iloilo Action Oliver. Kay naglalapaw na sila sa target nila nga 70 to 80% mga kaksyon. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si EOC Makaksyon, former City Administrator Ma'am M. Ang good evening, pasensya gid sa disturbo. Hello ma'am, good evening. Good evening. Hi ma'am. Mayong gabi. Siyempre, good evening. Pasensya gid ma'am ha, gamay lang ni ma'am kang kumusta? Daw mayo tong information ginpasa mo sa akon, 29,000 plus ang nabakunahan sa buong ma'am, ano? Yes, sorry lang kay medyo magawod-gawod ang Okay akong lang. background. Aha. Ari kami subong sa Christmas lighting ceremony Oh, sa government center. Aha. And happy kami to announce na ang aton kaina as of sa closing sa aton mga vaccination centers, nakatotal kita 29,047 ka-vaccination sa subong adlaw. First day sa aton nga national vaccination campaign, kag hindi kinatawag aton bayanihan, bakunahan. Ina siya action price sa 41 sa mga vaccination centers. Kag ang dala naman ang aton mga may mga vaccination team kita gipadala sa mga purok outreach sa mga barangay. So kabilugan ang aton nga natipon amo ng 29,047, which is a good number kag makita kay na naginutok ang aton nga mga vaccination center sa mall. In fact, ang aton lugar dira sa SM ginpaabrihan pa namon ang sinihan mismo pag nagsulod na kita sa sinihan. Okay. Kaya nag-awat na ang linya, ang pila, shadow nakalayo sa pila. So para makakulik sa crowd control, ginapasalamatan sa manang management ng SM Mall na gin-open nila ang cinema para sa aton. Okay. Ma'am, nakita ko dire ang 18,881 first and second dose. Ang fully vaccinated dire ma'am may more or less ka kon pila gid ma'am? Why ko nakuha sa bong, kaya rin pa ko sa action price. Okay, sige lang. Breakdown ko lang kung pila ang kidya, kag pila ang nagpa-booster dose. So makita man nga ang cumulative report halin sa mga nagakalaylay ng mga barangay, ng mga vaccination centers naton sa pito ka malls, kag aton vaccine kadamo man sa nagpa-booster dose na. Pila to gani ma'am ang quota to di ma'am sa DOH? Sorry, hindi ka mabatian. Pila to ganing quota to di ma'am sa DOH? Quota. Action Bry, hindi ko kabate. Pila gani ma'am ang ginhatag nga quota sa DOH aton diri para kung pila ka thousand gid ang dapat mabakunahan? Sorry, hindi ko kabate sa imo, hindi kita klaro, hindi ko kabate. Sige, balik tabi Action Oliver, i-check tayo sa gamay abi. Pasensya gid ma'am M ha, no? Kinanglan talang inform Bacolod non kati amo na kag Negrosanon nga ti do ka overwhelming man sang first day of vaccination, national vaccination nga ini kay kadamo sa nagpabakuna, although nga ti ang iban diri booster pero gamay man na pa booster shots diri ano, nasa 4,000 man lang ano. Sigurado ka na pa booster shots diri mga laban na di mga frontliners or laban nga nagatrabaho sa matag adlaw nga tanan nga ti kwan bala katama inang prone katama sa virus nga ini. Action firing line. Sige, balikan tabi kay nag-opening gili subong sa new government center ano ang
mga Christmas lights dira kag mga decoration, no? Lights, no? Sa NGC, ano? Sige, tinudamo to tawag gani subong mo. Action firing line. Sige, pasensya gid, pasin ngayon ang pasensya sa do ka kinanglan gid. Ma'am M, pasensya gid Ma'am M, hagamay na lang gid ni Mama. Ma'am, pila ganing kota nga ginapangayo sa DOH diri sa aton, Ma'am? Okay. Ang quota nga ginapangayo sa aton is 22,000 Oh. every day for 3 days. Aha. Total 66,000. Okay, so do ka kwano, kabay pa nga buwas magsobra naman ta sa 20,000, ano? May pwede na malabot, Ma'am. We hindi ka mabalaan, pero if ever, ang importante nga on the first day, ang turnout naton is taas. Tomorrow is a holiday. Aha. So, possibly, man nga damo, magyapon ang makadto. Aha. Kagati, kung damo na nagkadto sa mga adlaw, Aha. ang mga napilin, pagit nga wala, pagit nga nakapapakuna. By the way, ibanta kagina nga vaccination centers, Aha. na naubusan sa vaccine Ay, sa galing. Dapina, sa medyo late afternoon na gid. Aha. So possibly ang mga gusto mo papakuna mabalik sa buwas. Pero buwas mamaya may mga may damo ta na pundo nga bakuna for tomorrow and Ang Wednesday. so, bali ang wala magitaya naglaom nga malabot ang 22,000 kay pinakataas sa previously Aha. 13,000 man lang mo. So ang mga ginwithdraw nga bakuna ang sa aton cold chain facility nakulangan ang especially yan sa mga mega vaccination centers natin and some barangays. I see. Ano ang nahimo sa Bacolod, Ma'am, nga nag-amo sini? Anong ginhimo prior, Ma'am, sa 3 days? Nagkampanya kita by barangay, kag wala labot nga nagkampanya kita todo ang aton pagid nga aton nga sa media, no, mainstream media, social media nga campaign. Aha. Kag ang campaign sa national government pagid. Correct. Why man tadiya sa Bacolod, Ma'am, like for example, bakuna by law sa amo sini, why te maginhimo sina? Wala kita sina, oo. Kumbaga daw kusang loob nila nga nagpabakuna gid iya. Yes. Aha. Ma'am, today ang kaso nga bago duha na lang gid kabilog, Ma'am. Congratulations sa aton diri hopefully nga magpadayon. Ini Ma'am, kumusta ang situation ta subong kong COVID-19 na paghambalan? Ang nami sini Action Bright itong damo na kayong aton pakunahan. Ang aton cases duwa lang ang aton positive cases sa subong nga adlaw. Okay. Pero hindi man ni alarming man nga daw may mga damo man may patay kita everyday nga medyo damo-damo, Ma'am. Actually, ang sa deaths na na-report, wala lang na ma-explain, no? But those are cumulative data sa mga previous pa na mga deaths. Balaan mo ang DOH delayed na ang ilang pag-pick up sa data kay wala na nila ginapasulod kung kanila mabaton ang death certificate. Whereas sa aton naman niya sa EOC is real-time nga data bilang mabaton tanahlin sa mga data officers sa hospital ang mga deaths kag sa home death naman niya makuha sa City Health. So insigida ma-take up na dayon. That's why kung makita mo ang discrepancy kita nga almost 100. I see. Kaya, ang aton data is higher by 100 sa iyasang DOH. So subong catch up sila ay nagasulod ang mga death certificate sa ila. Kita mo nagwa sang nagligad ka 45 deaths in just one day. Hindi na siya talang kaadlaw kay previous na several weeks. In fact, months pa ng iba nga data. I see. Ma'am, duha ka bilog. Ano ay hangin ang nakabulig sini? Ang padayon nga grabe nga kampanya ni bakuna or ng mga tao subong daw educated na gid man katama sa social distancing and more? Well, that is one, but also ang vaccination. There is a correlation gid sa vaccination numbers kag ang number of cases. Sige. Ma'am, di na ko gusto magpalawig pa gamay lang gini. Ma'am, kumusta na subong do ka gahod? May ano na sa inyo subong, Ma'am, sa NGC, Ma'am? I think that Moni, and I'm about to go up the stage kay ginalawag ko nila. May lighting ceremony kita sa Bacolod City Government Center sa home sa Christmas decor subong gin-sponsor sang the world. Okay. No? ang nagpaubra sa aton Christmas lights sa mga tuig para sa enjoyment ng tanan nga taga Bacolod. Last na lang, ma'am, pwede kami kalagaw na every night? Pwede na kalagaw na? Pwede gid. Ang Bacolod no, Negrosanon pwede na kasuroy. Thank you, ma'am. May gabi. Sige, ma'am. God bless. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Action firing line.
Okay, amo na hindi ta siya mapadugay gid interview although natagaan niya ta sang gamay nga report for first day. Ti mo nang resulta niya 29,000. Supposedly gani 22,000 lang target nila today. No, kay 66 galing kota tadi. Action firing line. Ti boss nga daw kabay pa nga magdamo pagid ini para malabot naton ang herd immunity gyapon nga ginawakal ta diri every night mga kaaksyon ano. So ang ibandang way pa nakapabakuna abi idag-idag na kamo kag mag-amat-amat buwas nga adlaw sa inyo sini nga mga barangay kay ho. Matyagan kung Bacolod lang may pinakadamo sang vaccination sites, we have 42. Pero nag-operate kay na is 41. Action firing line. May mga vaccination team pa Action Oliver nga gasulong sa barangay mo, no? Ginapadulungan to nila para nga ayuon lang gid nga ti pabakuna na kamo. Tian dapat tagid man lang eh. Action firing line. Sige, dira lang tanay hasta makaksyon, ti mo ning subong sa ayuon ta karon si kuan sa action Jan Blang ipakita tang kuan karon ang ginatawag naton makaksyon nga New Government Center kay gasililiga lang to subong kataho mo na kulbaan mo ko gani kay basib lang mo ning ugat naman ka mag surge naman si COVID-19 kay ti linagaw mga tao da tanan nga baligya arada eh. Action firing line. Oo, tanan nga dinumugay sang tawa rada pero dapat i-educate tanan ko galingon ta, no? Face mask lang amo gyapon, face shield lang gyapon, social distancing sa hindi nyo kilala nga mga tao. Amo na yung pinaka the best aside from bakuna kag ang pagpangamuyo mga kaksyon. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay, may gabi lang kay Mr. 28 naga-monitor sa aton nga pagpangalagan. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, check naton ang provincial government. Kaya ang provincial government mga kaksyon, nagaamat-amat na sila a sort of mandatory style of vaccination sa mga empleyado. Action firing line. Ginaplanuhan na subong kag ang Cadiz kag ang Bago City amo-amo na nga ang tanan nga empleyado dapat magpabakuna kung wala man lang sang rason nga hindi pwede. Action firing line. Sa aton karon pagbalik pero daligid lang gina-endorse to sa inyo ang DTX 500 capsule o galiyon na pag-inom sa DTX 500. Manamyaw kita anay sa mga kauturan ta halin sa kay Farmer Ulanos Action Bray. Monday balala padadalan sa DSB damo na nagakala disgrasya Action Bray pagusto padalagan. Mahinahinay gid dapat no. Si Hades ini Hades Marie Montelibano Bagin. Pwede po makapamangkot kung ano ang name kasender nyo po. Wala man ko kapadala, no? Milili Oligo naga-monitor na. Raydan Velasco, good evening Sumbray, monitoring from Barangay Blomintrit, Morsha. Hinida Ordunes Araban, John Hamula, Kibuloy, ano pa abi kung kulto, self-proclaimed appointed son. Maria Teresa Opilinia Araban, si Kibuloy hambal ni Oligo, lain man ina Diyos niya, may sungay na. Rona Rehida Traba, good evening Sudlan Guru Bagangan. Ruben Gonzales sa Sumbray, si Pastor Kibuloy kaagin at tumba na parador. Ana Sinoro may gabi, Roberto Hirapusco Caraballo, good PM Sumbray, ano abi kay sa tunga man siya nag-agi. Inday Blaza yung gabi manda, Manjo Arniho, si Norman Hilado Araman, may gamay nga hangin si Kibuloy. Basi pila lang ka PH no 10 kph. Atina Kim Eriman Homalomina Araman, Roberto balnya amo na nga ang hindi dapat pag ipatiniron sa kalendaryo kay makagwa na manghalit na liwat atong nag-rape sa bata. Ana Sinoro sudlan gi demonyo basta drugs Rona Trihida sapat-sapaton nga himo angel ang bata kang ididlis nga hitabo. Si Jolie Militado Patrimonio, no? Junior Mainit Trihon, bataga DSB, ano? Thank you. Ana Sinoro ang ngayan gid sa action Pugi Brian gagwa gid ang sige. Nanyo Len sa bagya kabay ang pa pretend nga son of God malatnan sang new variant sa COVID. Good evening, Action Brian.
Toto Tatan, sapat nga tawo na manyak mga pulis dala diri sa amon sa bukid kay panitan ginamon buhi demonyo klase tawo na ginrape niya ginpatay pa ang bata sapat gin. Grabe to mo Roberto, tama gid ang sumbray kita nga mga Kristiyano nagatanaw sang utang na loob. Ha? Si Aprek Mandi Uya Araman, Idilaos naga-monitor man with Nanay Isabel. Star Mayo, good morning and happy Monday, Sunday, Bri. Arig upod lang imo pamati live stream from USA today here in Minnesota State. Salamat and have a great week ahead. Salamat. Sinahambal niya dapat utdan naglampo sa 9-year-old nga bata nga ginhimuslan pa. JVL Lontayaw Aragay Aksumbray, monitor lang ko sa imo. Thank you, good. Banisa Ison, Christine Minias Villalubos Araman sa DSB. Colid Inor. Dala na ina Megatron Guro sir. Barayo Gare, good evening Idol Bry. Sukta para sa coverage ang kandidato. Sukton ko gid siya. Base di sa sarang magbayad sang panukot namon di ko ni cover namon ang karaban sang kandidato. Masih mawawaw sa sang presyo. Virgil Pinda, Action Bry, good evening. Monitor always from Celine Homes. Gihapon kami diriya. Tamiyaw lang Ruslan Bison and his family karatraba. Salamat and God bless. Salamat. Si Almira Lima Lazarte, Joby Monares Araman, Randy Amarila Arce Araman, Imbong Jocampo, Rona, Angel ang bata, wala kaluoy. Ginpa kahuyan niya ang apelido Traba, Puerte sa mga maayo. Okay pa rin. Tigli ni Traba. Milili Oligo, Tamyaw Lihog please, Ma'am Vanessa, Star Mayo, Jinke de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Jerome Arroyo, may gabi Action Bry. Akon komentar parte kay Pastor Kibuloy. Naabot siya sang Estados Unidos, rapist klase pastor, kita mo lain na hambalya. Di lang siya rapist, buang klase pastor, pati ang Panginoon Jesus Kristo, damay niya pa sa iya hambalanon, nag-abot na sa iya nagaba panunto sa kapariho niya, sutil klase pastor. Diba? Kabulo ka ba, sibla kon ga pala lain ka ulo, hindi kapag pamatbatan sa korte, kaya hambalon sa korte, ay, kuha galit niyo, may diferensya. Marlo Kahileg Araman sa Barangay 1-A Manapla. Raydan Velasco, thank you, Gid. Okay, sige. Divina Gracia, naga-monitor man sa Manvel Royal Subdivision. Melvin Peñafiel, salamat gid. Si Mavic Galve, Barangay 1, good evening. Ana Sinoro, hindi naman ni kapuli mga kabataan bisan fully vaccinated na sila. Kay kabudlay may mga BSTS gamay, may bago naman nga variant. Sige. Ma-relax so gamay mabalik ko dugay kay ibalita taman to liwat ang bata bla no ang bata bla ang ginpatay. Rolly Toriano Bilarde, ang tagaan mo Kuya Pascua Calvo, ikaw yang hatag sa akon, ha? La 7:40 na. Sige, ma-relax lang ko gamay dra lang kamo ha, walang iwanan, paki-share lang. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo na manginbida. Magpabakuna na. Hi! This is Waki Kiray. Bakunado na ako. Ikaw, ya? San o ka pa magpabakuna na para bansik ka? Ganang.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw na ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iya namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahilangan Responsable ang pagbalita Pagkain na ipalagnan Malasing pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Patayon aksyon radyo Ta Section Marlon Hinavia sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pero ariyo Action Bray may aksidente diri sa okay sige. Amo ni garong kaina no hambal naton. Thank you again no. Good evening Action Bray si Kibuloy. Ano na sa ang ginsulat sa Biblia nga manog patalang imbong jo kampo. Grabe gali ang power ni Kibuloy no. Action Bray. Oo. Action Bray, good evening. Tani hatag naman ang dugang nga 1,000 sa amon pensyon kay dapat 2,000 na sa 1,000 lang is 1,000 lang among ila kuno na baton. Sige. Si Kibuloy naghambal man lang siya mo nga pagkatapos naging kasuhan sa sang sex trafficking pagka na following day amo na ning pagwa sang bag-o nga variant kay sagin nyo kuno ka file kaso ang anak sang Ginoo mga kaaksyon. Capital Reports. Ariyo ang balita gikan Kapitolyo Provincial nga ginadulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, maayong gabi. Aksyon na bro, mayong gabi amat-amat nga nagapangita na subong ang gobyerno provincial sang pamaagi kung paano makumbinser pagit ang hindi lamang mga negrosano nagsupray kundi mga mismo nag-opera sa gobyerno. Government workers nga magpapakuna na kontra COVID-19. Inasang aga, inparayag ni Governor Bong Lacson nga may plano siya action pray nga mag-issue sang bag-o nga executive order. Agod nga hindi man siguro pagpiliton ang mga government workers dara sa provincial government nga magpapakuna kontra COVID-19 kundi ayoon lang o parabayon kung pwede papakuna na aksyon na bray Pakonsensyahon na. dumamo man na okay man ang Bago City Kakade City aksyon bray mayara sang bag-o nga ideya mo ila sa mga government workers ka mga unvaccinated pagsupray. Hindi ang sabahin sang Cadiz City although hindi man executive order kundi ginpaagi lang sumpray sa memorandum no. Ang alkalde na pagwa sa memorandum para nga ang mga unvaccinated city governments employees kag consultants pakabayon nga dapat sumiter sila sa negative. No, to Jackson Marlon balikan tabi. Action Firing Line. Pasumitihon ko no ato sang negative nga RT-PCR test tamo man sa mga empleyado sang pribado ho. Oo, sa December 1 na nimo, no? Yes, sa December 1 na ni siya mo. Nga once gani mga kaksyon nga hindi ka magpabakuna although nga way ka man ginapilit pero dapat every every month duha ka RT-PCR test negative result ang ipasa mo. Tita pilahaw 2,000 na kada pa-test mo. Action Mar, balik sa imo Action Mar. Amo na siya, sabi City na obligahon silang sobra nga mag-submit ang negative RT-PCR test nga resulta o kung rapid antigen test kada semana kada 7 ka adlaw ba? No? Di mahapo-hapo ka na sobray na. Nakabisiti na siya. Kades na yan. Yan sila gasto. Sila magasto.
kung hindi magpapakuna, naman ang ibuod eh. Pasa ka da eh? Oo. Aha. Sa Bago City na magsombray, memorandum ang tugi ng isyo ginisyon ni Mayor Nicolas Yulo. Agod nga, ayoon man ang mga way pamampakunahan ng mga government employees. Aha. Present na sila sobray sang negative RT-PCR test result kada Tuesday kadlaw. Wow. Kalau sa bulan, kadua ka mag-semeter sang negative RT-PCR test resulta na ikaw man magasto magpa-test ka action na bray. So sa dira nga pagi action mark kwan makalusot ikaw sa anuman nga sa isang violations kon mandatoring paghambalan ano? Yes, aso bray. Kasi araman mo nagtuman ka man sang pangabay ko hindi kaya gusto din nagkabakuna. Alam mo, mayarang sobray sa tatlo din mention si Governor Lacson. Aha. Kung nga ang may mga tao gyapon nga hindi siya magpapakuna sobray. Aha. Sa COVID-19 vaccines. Number one, i-mention nito ang ginatawag na religious belief. Mayara ka na sobraya nga grupo sa reliyon nga why sila gapati sa patula. Yes. Ikadua, ang fake news. Fake news. Yes, ang fake news. Isa man na sombray sa nagaukay sang pinsar sa tao nga, uy, mazumbi ako, uy, maamo ko ni, damo sombray nagapati ka na, hambal ni Go. Siya na isang rason. Damo ka na. Ikatlo, mayara gid ang sombray nga may phobia gid sa Jackson. Sa dagom mismo. Dagom. Oo. Pero dagom lang makita. Pong na. Oo. Way pagka turok ang kaniwis ga tintin ang dapa-dapa. Ga palagyo ka. Oo. Kaya puti. Oo. Pero may iba na sombray nga ti isang una may phobia sa Jackson na ano man napilitan mga na-convincer man na magkabakuna sombray. Aha. Ina Bago City kag Cadiz City. Aha. Ang nakalota City Action na Bray so mga gabi basta sa mga gabi may ara ang sobrang din pagwa nga tatlo ka pahinda di may saysan ka ka lawid so kami din pagwa ay nga kwan man nga i-check ka din kung bagwa lagi may sulod sa ato na sobrang mo ang nakalota City ni siya executive order gani niya ho. Oy. Executive order reinforcing NIATF resolution 148-B series of 2021 inisyo November 11 2021. Siya lang kadaw ka lawig ang sobra ni kagpay isang litra lang. Permado niya ni Mayor Rex Saladona sombray angot man sa COVID-19 vaccines sa mga government employees. Sige lang pa ng talasom na Brian niya. Pero ka damo ka lawig so hindi ko pa yung mga lang mga liter kag gagambay. Okay. Pero ibalikan ko ang ining plano ni Governor Bong Lacson. Hindi pa man tihok sombray nga mapagawa sa executive order. Ang unang imo ni Gov isip di anay ang percentage ang ginatawag la ang provincial government mayara sa masobra 3,000 mo kada nga empleyado. Ang sobra 3,000 i-check yan kung bala pila ka porsyento to kung dako yapon nga porsyento sa 3,000 employees nawa ay pakapapakuna. So kung dako ang sobray isa na guro sa balatihan na papagawa sa executive order. Pero ang balya sa pangkapagusan na population abi sa Negros Occidental mga 20% tax sombray. Aha. Ang wide dia feeling hilig na magpapakuna. 20%. Mga 20% sa kapugusan. Mamiyara pa. No? Tibutan tabi 1 million. Aha. 1 million di ang population. May 200,000 gid. No? Nga hindi gid mo kapakuna. Damo-damo gid yapon. Damo pang sombray magamo na persada. No? Bakit pa lang buwas ka na nakakuha na sang figures ito kaya pa na masihan niya ko mala kapagwa sa sang executive order na nagahimo sa COVID-19 vaccine sa mga government workers nila bilang mandatory. Kaya ito ba Bong Lacson?
First, I want to find out how many percent have not been vaccinated. And basta nastulian mo lang sila. But if not, then if there's really a need to do that, the province can issue an EO to make it mandatory for all government employees to be vaccinated. But okay man, but of course, I think the percentage of anti-vaxxers is not only limited sa provincial government employees, but as a whole, no, the province. I think there are something like 20% or a little more than that are still hesitant to be vaccinated. That's my estimate. Dalawang yung sobra kay boss nga law katapusan nga pisa na sa Nobyembre. Aha. Una ng last day sang Executive Order number 21-51 nga issue ni Gov Lacson nga nagapalawig implementasyon sa alert level 2 na status, no, sang Negros Occidental. Ang ginabantayan sang mga Negrosanon bala panubuan ng alert level 2, imo ang alert level 1, or hindi naman guro pwede nga mag-alert level 3 bangod nga nagatigil na buwag sobrang kaso ang COVID-19. 400 plus na lang subong mo. Yan pa nga sobray. At ang nagdugang nga patay subong sa bilog lang. Kapon why, 0 kapon ang nagdugang patay. Sunubo ang kaso. Ang magbidob, mag-alert level 1 manubo basi mabutang mas delikado ang probinsya. Basi pinagustob law. Oo. Kaling niya, okay na ko nga padayonon ining alert level 2 pag-abot sa bulan sang Disyembre. Ang rason niya, kay sa alert level 2, araw, kita man ang sumbray sang kalimot sa mga tao nga amat-amat ang pagdamo sa mga nagalagaw sa mga close na areas, partikular sa malls ang sumbray. Pati kabataan, arana. So, mo na anay hambal ni Gov. Kaya kung sa panaugan mo sa alert level 1, siyempre halog-halogan na ginang sumbray ang mga protocols kay patuman eh. Correct na. Hindi ang 70% venue capacity, como alert level 1, kasi mahimo na nasumbray 90% o 80%. Labi na gid subo nga damo display na nga mga decorations so. Yes. So, labi na gid nasumbray nga may ara sang report hambal si Gov nga bakit kon ipabalik naman na pag-doctor sa face shield. Tangod sang Omicron nga na South Africa sa COVID-19 variant. Abal ni Gov, diri lang tanay ya. Alert level 2 sa gihon talani kag laban dapat na sumbray buhat goro aga or hapon man mapagawa na sang dagko nga executive order di ba bago kundi executive order numero lang ang maliwat pero ang territory siya para wigon gapon kuning alert level 2 nga status. Balikan ta si Governor Bong Lacson. I don't want to do that, no? And I hope that they don't put us in level 1. No? I think with alert level 2, we see more people out now. Even kids are going out. I think we'll have a merrier Christmas this year. So I'd like to think that alert level 2 is just right. No? You're allowed more people inside an enclosed place. That's why I think it's still best to keep it at present level and continue to practice the wearing of face mask. Although there's now talks again that not to throw away with our face shield because we might be needing it sooner than we think. Again, as we are enjoying more now this Christmas, let's continue to be vigilant and protect ourselves. Amo nang sobra importante nga panugyan ni Governor Bong Lacson, nagapati siya nga mga merrier na ang Christmas sang Negrosanon tawag ng mga nakaseljo so gani nga mga Christmas party at sobray. Mayo gid. Amo ning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Herboya mga ka-aksyon din gaban-gabahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kay serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa pagsunod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Mga balita ng Action Marlon, hinabiya dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Mayo gina ang mayo gina nga mga tikang natun-an sa aton sini nga mga alkalde pagi sa ilang nga mga advisors dire kag mga abogado dira nga kon i-mandatory mo siya ang vaccination action Oliver mahimo ka failan kaso mo kay tiway kita laye. Now, ang himuon nila
i-require na lang si empleyado nga magpasa sang RT-PCR test kada 15-30 nga negative. Oh. Dira yaway kag gidya violation da kay gina-require mo siya mo, requirement niya mo sa imo sini nga pagtrabaho. Action firing line. Te kung ikaw empleyado, kada pa tuhog mo sang imo sini nga ilong da, pilang sukot Action Oliver? 200, 2,500 to 3,000 ang sukot ti sa isa ka bulan kaduha ka magpakuha sang RT-PCR test, pilang bayran mo? 5 to 6,000. Kay hindi kay mo ay magpabakuna. Action firing line. Hasta san o ikaw nga sagi ka pa RT-PCR test da ka magbayad 5,000 kada bulan. Ang sweldo mo ni karon ba 10,000? Oh, ano pang kanon mo da? Oh. Ti ang bakuna ya for free, libre ang bakuna. Ina huna anyo lang na. Sa gihapon, ako ay nagambal kita way tiyaga pilit sa inyo. Ga discuss lang kita diri kung anong mga nagakalatabo sa palibot ta. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon mga kaksyon, tinguhaan ko gid si Aksyon Eric Magbanwa sining update sa pagpatay sining isa ka lalaki sa anak sang abyan niya sadtong nagligad nga Sabado na sapuan ining bata dira sa bakante nga lute sa barangay Takuling. Action firing line. Imagine mong suspect ha, ang suspect nga pagpatay sang bata abyan sang iya amay. Hindi masaligan ang mga abyan kung kaisa. Nan, tigin tumboy sa sang amay. Siya ginpakaon tanaka, ginpatulog, tapaka ginkapihan, tapaka. Pagkatapos ginpatay mo ang bata ko, ginhimuslan pa sang tawo nga ini. Action firing line. Sige, pagbalik karon tayo dugay, pero dali gid lang maka-action ari ho. May TC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Kinahanglan. Sugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga Si Milili Oligon sakto ginaimo Sir Noel, si Digong Diyos ni Kibuloy. Sir basi si Kibuloy amo lang ni nga pastor nga naga-intra sa politics kag sigad niya si Digong. Merly Gonzaga naga-monitor, Romy Agsa Maraman, Chair Lynch Arnaiz, si Arniel Gonzalez Araman, God bless mandra sa imo sir. Si Felize Binzula. Action Bright correction baka anak sang demonyo. God bless always Action Bright. Rona Rihida Trava nasudla na guro bagangan ulo. Si Boards Asa, good evening. Sombray monitor lang kami di Barangay Takuling. Shout out na dalihog sa amigo ko, Reggie Slow Mahinay. Si Carmelo Garingo Araman, Abalya, good evening. Sombray, Jesus Christ is the only Son of God, not Kibuloy. Florencia Villacampa, nagamonitor man sa La Union. Happy Monday. Sige. Vida Abaw, ba nakatutok man si Madam Vida Abaw sa Limateneo. No? Thank you, Gid, sa Indian Dira, no? Si Ana Sinoro, stay safe, Action Bright, and balik ko karon dugay ha. Last 8:16 paki-share lang sa aton live.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Kapagin na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Antes pa naman mga kaksyon sa dugang pang mga balita nato na gina-endorso nato. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account.
Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign. Brian Borden, Action Firing Line. Antes aton nga panghatag 500 pesos daligid lang bala pasudlon ko lang ni gamay si Action ano. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action may gabi ng balita mo da. Action Bry mayong gabi kag sa aton mga ka-action. Ini Action Bry mga pasado or quarter to 6 ining natabo. Oo. May kang tanan ini sa isa ka barangay Tanod nga biktima sang pagpangluthang Uy. sa bahin ini sang barangay minapasok sa Banwasang Calatrava. Pero ang involved diri nga isa ka barangay Tanod is residente ini siya sang barangay Bugang sa Banwa Yasang Tuboso. Tupad lang. Oo, that's why nga subong ang personnel sang Calatrava PNP is nagkadto pa lang dito or gina-check pa, wala pa sila sang haboy man nga information sa kay Police Major Roberto Enchape Jr. ang hepe sang Calatrava PNP. Kay since ongoing pa man ang investigation kag amo na gina-verify nila kung bala sa diin inisakop. Pero kay given nga nakaabot sa aton information is Tuboso Action Bry, una naton gin-check sa Tuboso PNP. So nakuha naton nga information ini as confirmed nga isa ka barangay Tanod kag ini siya ang residente lamang sa barangay Bugang sa Tuboso kag ang natabuan niya sa ining insidente isa sa Banwasang Calatrava. Wala pa ma-establisar kung ano ang motibo sa pagluthang kag kung ano ang manera sa pagluthang. Kag kung kumusta ang ginluthang. Kag kung kamusta ang ginluthang. Kidoga kayaon gito sa litrato no? Based man sa magin pang send sa aton nga mga litrato di lang danay pagpakita kay base mga community guidelines sila. Well anyway, ang muna Action Bry ang just in naton nga information from our mga PNP sa Banwa Yasang Calatrava kag sa Banwa man sang Tuboso. More on updates sa Cine Action Bry, ginatry man naton nga makakuha pagit sang dugang nga information kay Police Major Roberto Enchape ang hepe sa karon sang Calatrava PNP. Balita gikan sa News Center Action and Defensor. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Wala untat nga pinatyanay ni. Amo na ning panahon nga manawag na kita kay Pastor Kibuloy mga ka-aksyon. Action Firing Line. Kinanglan tang bulig niya sini kinuga pakilala ginisubong dan nga Son of God. Yatis ko brani. Anyways, mga ka-aksyon daligid lang mga tag ko 500 pa temprano nga pamaskwa ho. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Action Firing Line. May winner na kita sa aton sining linya, las 8:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Hello, good evening. Hello sir, good evening. May gabi. Advance Merry Christmas dira sa imo, ma'am. Sino ni gani? Hindi, Magalay, sir. Pilang edad? 50 po. Taga diin? Taga Parauno, Talok, Bago City. Wow, congratulations. Ikaw ang nabunutan namon sa mga gabi nga magadaog sang 500 pesos nan. Simple lang pamangkot ko Simple lang gina pamangkot ko. Ano gani ang extra namon gani mag-report kami bag-ulan to sa action nag-extra mo ano to gani ma'am? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Action Firing Line. Galagapak agiya. Sige, amo na na. No? Salamat gid sa pagpamati kag padayunan na sa pagpamati kagayo man kami nga maghutik-hutik kag wala sa makatupad mo nga pamati sa Action Radio Bacolod. No, amo na na, no? Sige, congratulations. Sulatalan ng amon sining text kung sino ang ang sender kag ang text man sang kuana padala kwarta. Thank you. Good evening. Sir. Thank you. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Action Firing Line. Plus 8:32 na sa aton sa nga pagpangalagad. Sige, check ko na yung patrol si Matinion na. Kaya na may balita di section dyan sa mga doktor nga mga nag-advokasya man ni sila. Pamatian tabi kung ano ini, no? Bray, grabe na dinakpanay ka droga, kinilo-kilo bat nga daw kadamo man gihapon ang droga. May sekretong laboratorio kada region or may recycle sang mga confiscate lang nga drugs. Gina-switch lang lahaw, tawas, paghalin sa do bag-ulan to sila ng sunog gani sa San Carlos Bioenergy ho. Pila to 53 milyones ang balor sa to. Action Firing Line. Halin sa kay 5338 kag may tubig pa akon nga baga. Wala labot may ano ni siya man basi hindi niguro sa akon. I'm sorry. Hindi sa akon siguro, no? Sige, dali gid lang gina-check nato na patrol si Matinion. Para mabalaan tanay ko na nung advokasya sa mga doktor nga ini sa gihapon sa COVID-19 manigyapon, ano? Dugay-dugay talang karon si Action Erika. Action Firing Line. Gamay lang gining sa patrol, ayon ko gamay lagi katama ang balita sa patrol na sa sining mga tilas. 8:34 na. Mayong gabi lang sa kay Borgs Asa. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Takuling. Upod friend ko na si Reggie Mahinaya. Si Regs Slowa. Sige, salamat, no? Sige. And si Cherry Valentino Pampora. Sumbray, greet ko lang sa duha ko bata. Pamati, subong si Chenny kag si Irene. Salamat, gid, no? Si Cripstone Zone. Ginatamyaw ko gali si Nam George Holito nga XR namon sa vlog nga Bacolod. Sige. Arin sa aton sila nga patrol. Action Firing Line. Action dyan may gabi. Action na bray, diri sa Sarad sang Bacolod, nagbisita ang isa ka doktor kag espesyalista nga gikan naman sa Estados Unidos. Bangod ini sila ang mayara ginakampanya may tanan sa gyapon sining padayon nga pagpakig-away sang pungsod Pilipinas kontra sa COVID-19. Kay Action Bray, ang personal naton nga la istorya ining doktor nga ginkalala kay Dr. Marivic Villa. Isa ini siya ka-internist dito sa Estados Unidos kag nagabulong man sa mga persona nga nakabatsag sa inilegal simptomas sa COVID-19. Simple lang mga parindugan din Action Bray ni Dr. Villa. According sa iya nga pagtuon kag sa pilaman ka mga pagpanalawsaw sa mga eksperto sa Estados Unidos yagin payag ngayon COVID-19 kuno is curable kag preventable. Butringon sunod ri sa iya mabulong ining balatian nga COVID-19 kag dako man ang posibilidad nga malikawan ini isang isa ka persona pinaagi Action Bray sa healthy lifestyle kag pila pagad mga medications nga dapat sa obrahon. Kag sa punto diri ni Villa iya diri Action Bray ila parindugan na wala sila nagasuporta wala silang pagpambakuna kon vaccination kay ang ila diri nga ginalantaw nga pinaagi sa maayo nga pagtatap sa kayong lawas pagkaon sa mga pagkaon nga hindi makaguba sa kayong lawas Action Bray labi na mga pagkaon nga hindi makatugas ang inflammatory sa lawas ng tao sunod sa iya ti ini isa man sa mga makabulig agud nga malikawan ang balatian kalakip na ining COVID-19. Nagapati diri Action Bray si Villa nga ang lawas kuno sang tao mayusto o kung naalad lang sa ulihi sa virus nga COVID-19 kag ang response ni imbis nga patson abi ang kagaw sa lawas ay Action Bray ini makabulig man kag mag-match sa iban pagid nga mga chemical kodado sa iban mga organismo sa sulod sang lawas sang tao. Yari si Dr. Villa sa aton parsal o composer sa aton interview. In U.S. alone, I treat COVID coast to coast. Okay? And so when I treat COVID, I treat the entire family. And I cannot
population. Ask me, how many hospitalizations I have? How many? Zero. I have zero hospitalization. I mean, okay, they're going to say, you're in America, you have more resources. That's true. But even if you have resources, if you're not using them, then it's not going to do anything. You know, here in the Philippines, we have the ivermectin. It's very reasonable, cheap and price. It's very safe, and it is. Aksyon may nabatihan si Dr. Marivic Villa, isa ka doktor kag eksperto gikan sa Estados Unidos. Sa karon ang sagyapon niya diri sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, niara sila sang pagsinapol kaupod sa mga individual nga wala iya nagpapakuna kontra COVID-19. But siningon sila ni wala abi nagapatek sunray sa epekto sang COVID-19 vaccine anuman ina nga sa isang brand kag mayara sila sa ginasunod nila mismo mga personal nga pamaagi agon matibigan ang ila ikayang lawas. Pero inikabahin sa Philippine COVID Summit nga ginpatigayon dito naman sa may Luzon, particularmente na sa Alabang. Kaya bisita lamang diri sa sulad sang Bacolod o probinsya sa Negros Occidental si Dr. Villa. Report kag balita gikan sa patolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kaya nagasiling sa tutaran nga mga kaaksyon sa rin kamayabahin sang Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon na radyo. Action firing line. May mga doktor yang tinagatuon sila nga si COVID-19 hindi gyud dapat pagkulbaan ano. At normal man lang gina. Hindi lang kita magkahadlok opdan talang gid sang health protocol ano. Ti mayo man kay may mga advokasya kangay sini. Action firing line. Actually sa pagkadamo na sang inukay ko da sa Google sa Google kag iban pa. Ang World Health Organization why gid man niya nagahambal aksyon Oliver nga hindi curable ining si COVID-19. Magambal kita hindi curable, hindi mabulong. Hambal sang World Health Organization mabulong ini siya. Kag may bulong gid gani. Kag pwede man siya ma-prevent. Kaya nang maghambal kita nga prevent, amo na yung mga face mask ta, mga face shield ta, social distancing, kag alcohol, no? Pwede siya mabulong, pwede siya malikawan. Pero ang ginakabalakan man ang subong sang World Health Organization, kag may eksperto ta, amo ang pagpanglaton. Action firing line. Kay kon ining si COVID-19, wala ni nagapanglaton, wala ni ginasapak sang gobyerno ta, masalapakon pa di guro ang dengue kag ang tipdas guro. Action firing line. Kay kon higko balay mo da kag damo lamok da pigaw ang imo sining pagpanglimpyo da ina ay madasig pero ining si COVID-19 nagapanglaton via droplets gid lamang or laway or ara sa mga aluminum da nga mga uluyatan da nagatapik siya. Amo ni siyang ginakabalakan sa World Health Organization kag medyo ang ini nga virus nga ini, bacteria, virus nga ini, medyo mabulubog at ang igo iya sa lawas siya. That's why, so sa mga eksperto not mine, nga kung may ginabatsyag kanadaan dira, kag maigo ka ni COVID-19, mas madasig ang paglagaw ida sa lawas mo kay nubo ang pwersa sang immune system mo. Action firing line. Diyan mo na nga, mas kumbaga do ka isog sahi nga virus. Maisog siya sang sa virus nga with us na sa long time ago na inablang gopun-upon na sa aton. Yung mga trangkaso, Ito trangkaso, malangin siya mo normal, galing kay mas maisog lang siya gamay sang normal nga trangkaso. Kay si COVID-19, bisan why ka gani bulong mo. Amo na nga gina-quarantine ka sa sulod sang 14 ka adlaw, kay ang pagpalayo mo sa imo nga mga upoda, dako na nga bulig nga hindi siya maglapta sa komunidad. So ikaw lang da isaya, ulo exercise ka da, pulo pabalhas ka da, si COVID-19 medyo madula la siyang kusang loob sa lawas mo. Action firing line. Amo na, curable ni siya, mabulong. Ang problema lang kay nagalapta kag nagapanglaton ini siya mga ka-action. Action firing line. Sige, kung may time ta karon sa dahon kung gini balita na Action Eric bisan gamay lang pero ariho mas nami pag ini sa lawas naton amo ni ang Life Extension Vitamin D3. Kag Life Extension Coffee Mix. Kamo ni iya nagapa-boost dira sa lawas ta, immune system ta, makapabakod sa aton. Action Radio. Action Radio.
Aksyon Radio. Aksyon Radio. Si Cripston Zone, ginatamyaw ko da gali sa Kabankalan nga nagapamati sa inyo always kid family Flores kag ang panamyaw kay Rilan Joy sang Bacolod. Salamat gid, no? Si Arlen Heribet Juanites, Hi Action Bry, watching from Lapu-Lapu City, Cebu. Greet ko lang akon mga relatives dira sa Moises Padilla, si Juanites family. Si Noel Amar, tama kasi Bry kung sino ang organizer, amo na ang makamani. So si Kibuloy, he's a big time pastor organizer. Si Nathan Boromio, good evening Brian, monitor from Barangay Panakyaw, Isabela. Please greet lang tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakyaw, Isabela kag sitio Bulbod, Sulbod, Moises Padilla nga gapamati gid sa aksyon gasigabong gid, no? Especially Boromio kag Hermohino family, madamo gid nga salamat. Bugtaw, Panakyaw. Katulong taga Panakyaw da. Si ari pa sa babaw, no? Si Cherry, nabasa ko na. Si Walking Armory, mayong gabi, Action Brian Morden. Action Morden, hay lang da gali kay Mamang Ana. Okay. Kilala ko na. Felice Benzula, Araman, account ko ni. Kinsa man eh. Sige. Si Pepper Purse Lexon Bry, patumpukon naman nila ang taho sa NGC nga away na COVID, hindi bala may bagong variant. Sila ang gasaway, sila man ang gapasaway. Tapos kung may ma-COVID ang taho naman ang basulon nga spreader, anong klase mga opisyal. May mga protocol man tumama. Si Panoy Condada, good evening idol, may office buwas ang private company. Kung isipon ta wala gid kay pula ang kalendaryo, no? Paul Spot the Third, Melanie Calvas, Araman. Si Ana Sinoro, nabasa ko na. Okay, balik ko dugay-dugaya, 8:44. Aksyon Radio. Aksyon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang alyaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapad
padayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsay anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagit sang oras ko pakaruna na lang ang balita ng Aksyon Eric Magbanwa tanigin ayo kung gid siya tani BCPO
sining update balasang pagpatay sa 9 anyos nga bata nga babae niyo nga taga Barangay Banago, no? Recap ko gamay, ako na lang ni ma-recap gamay. Biyernes ang gabi sang nadula ini siya nasapuan sa Sabado sang hapon dira sa bakante nga lote sang Barangay Takuling mga kaksyon. Ginampusan ni siya sang suspetsado nga si Sherwin Trava sang bato nga daw amo-amo man kadako sang ulo ya, kaapat ya lang pusi sa ulo. Ti ina nga pang himo, hindi niya basta-basta nga panglampos kundi may intensyon gid siya mga kaksyon nga patsyon ang bata. Action firing line. Te pagkakita to sang Sabado sang hapon ang bata nagakuan na, hingalo na, nahingagaw dala sa ospital. Ti ginbawian gid sang kabuhi yo, pero te patay gid yang 9 anyos nga walang kamaang-maang panismundo ang amuna. Action firing line. Ginhalitan lang sang yawa kasi tawo ni si Sherwin Trava. Ang lain pagid dire kay ginhimuslan niya pagid niya. Ay sus kanami gid niya. Ginhimuslan niya pagid. Oh, ang alibay niya to sa interview ta na bad trip siya sa bata kay na bad trip siya kay nakita niyang nobya niya nga nagsulod sa Takuling Court. While nga nagalakat sila sang bata dira sa Takuling kay mangayo sa tani kwartas nobya kuno kay ibakal tinapay. Action firing line. Tiyang bata ni amo kuno naghagad sa iya nga maupod. Pero may naghambal nga ginhagad ya kay gintagaan niya tinapay ginayo-ayo ya ininto ya. Oh, kay titigulang na siya Tigali kay ang tuyo niya malain kay demonyo si tawo ni. Action firing line. Karon may mga interview sa Action Eric Magbanwa ha, may mga interview siya sa Kwan sa pulis mga kaksyon kag iban pa. Action firing line. Si Bongbong Tibon nagamonitor kadamo sang pwede trabahoon sa susyudad na mas makamamatay, overloading ng mga tracking hindi gani makontrol. Ara iya isa lang ka example, hindi pagtabuni kag isarado ang huna-huna. Ang pagpabaskog sang masakit resulta na sang pagkaguba amat-amat sang palibot. Ang init obra na gid kag kung magtugnaw grabe naman. Siyempre, ang pag-adjust ng lawas ng tao nagalalaman. Pero once na maka-adjust na ang lawas ng tao ang ginahambal na pandemic, madula lang na iya. Kaya kung iod-od lang sa mga ara sa gobyerno ang pang-ipit sa mga pumunuyo, hindi na niya matapos ang variant kuno. Dapat tani mag-focus sa pagtuon kung paano magpabaskog sang lawas sang kada tao. Sige, salamat gid sa imo sining mensahe Sir Bongbong sa aton diri ano. Action firing line. Kalagiti sa mo ni nga sitwasyon nga na mag-uhan kita sa variant nga ini, tanan nga ginahimo sa gobyerno subong bakuna, kun ano na nga mga bagay-bagay. Kung bagay na lang na mag-uhan kita so na kibot kita sini mo na nga gapangita sa ideya. Pero sa dalalayon, maamat-amat na naman lang niya kuana, dula mga kaksyon sa aton sini pagsinalayo sa matagadlaw nga tanan. Siga, why nakita oras makaksyon sa aton sini nga pagpangalaga dinhi sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Buwas maghilibati naman kita sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Mga kaksyon, sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Life Extension Vitamin D3. Ang mga pasyente Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.